komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Las 5:12 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. This time check is brought to Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Radio. Las 5:13 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa liwat mayong hapon na naman. 11/10/2020 Novyembre 10 tuig 2020. Action Reports After Edition inyo ka-aksyon na Marlon Hervaya. Medyo halong-halong kita bagod man na mayroon naman sang panibagong panda mga to sa ring pag-asa. Li naman ang tropical storm nga si Ulysses. Ang international nga lansri si Vamco. Medyo mayara sang kololbaan nga palayag ang National Disaster Risk Reduction Management Council. Ambal nila basi mayara sang magluntad nga storm surge sa baybayon dito sa Metro Manila kag pila kabahin sang Luzon. Di magsiling kita mga ka-aksyon storm surge. Hindi kinaandan nga kabaskogon sang balod. Mga isa tubtob 2 ka metros ang katason. Posible nga magluntad sa baybayon sang Manila, Cavite, Batangas, Quezon Province, Bulacan, Pampanga, Aurora, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Romblon, sa Marinduque, Camarines Sur, Camarines Norte, Catanduanes kag Masbati pati ang Albay. Amo din silang permi mga suki sang sining bagyo nga nagasulod diri sa pungsod Pilipinas. Inyo ka-aksyon sa Rasiling Interaction Marlon Hervaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita sabahin sa nga balita lokal, problema na naman tuga sa ginapanagtag nga ayuda. Halin sa daw tinapak kag halo-halo nga sitwasyon nga natabo sa New Government Center o kon NGC nagligad nga mga binulan. Bangod sa ginatos ka mga tao nga nagbugtaw kagahon pa. Kalabanan mga drivers ang dipasahe para lamang kunta ni magkahingagaw kadto sa NGC. Agod ko na magkuha sa ayuda. Igo murahon may limit galing isa gatos lamang. Ang resulta na kinagual kag ang pagpangahatag sa ayuda na atrasar. Sa mga aga tubtob kay na sang udto tubtob pagani kay na sang hapon o kon sa mga hapon. Kangay nga senaryo nasulit na naman sa sulod kag guwa sang opisina sang Liga ng mga Barangay sa Daran San Juan downtown area sang syudad. Sa balita, una sa aksyon. Ang mga tao nagpainit kay na nagpabanhas kag nagpangabudlay para lang makakuha kuno sang ayuda. Nagrinaguok ang tiyan sang hulat sang kadugayon. Ang iban aga pa ara na. Pero imbes nga makauna, naudtuhan pa, nahaponan pa. Sitwasyon daw hindi na maintindihan mga tao nga ginahambalan magkadto sa among talatapan. Daw natak-ana sang ulat gani nagreklamo. Isa na naman bala ini ka sitwasyon nga wala mayo mapreparahan.
Wala kay bala nakatuon sang leksyon ang mga taong assign sa sani nga helikoton sa mga nagkalatabo na sadto nga nagabalik-balik ini nga sahi sang hitabo. Mabudlay basta sulok-sulok na sang tao ang apektado. Sa mga tao bing nga nagapatigayon sa neplastar man anay sa maayo antes magatraka, kung sa mga baraha pa kalagingan nyo sang maayo para piho-piho, ano gid ang ginhalinan kung nga natabo ining pagtinumpok na naman. Kapag dinagsa sang nga managkuha ayuda, ang social kon physical distancing nalipatan naman. Tikon padalmantan digid na tumabason ini mga tinuga. Angod kasi kung nagtuman man lang sila sang pabalo sa ila. Ang pagkanto sa among talatapan ng opisina para magkuha sa ayuda. O galing nga nagamori sa ding sitwasyon man, ano anang implastada? Wala balasang numbering, wala sa listahanay, sa ngalan, para mapasunod man lang ang hatagan. O kung basi magsig man lang. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang mga kapitan sang barangay sa Bacolod nagtipon sa New Government Center sa mga hapon, siyempre may social distancing samtang nagapungko. Nagpabati sang pahanumdum sa mga opisyal naton sa syudad, angot sa liwat na naman nga pagpangtaltal sang mga nagasablag sa kilid sang dalan nga ang tag-iya gobyerno. Ang ginatawag nga Road Clearing Operations Part 2 sa Negros Occidental Sentro Siri among syudad sa Bacolod, bangod kulo kompleto sa mga estruktura halin sa mga kabarangayan pasaka sa downtown area kag proper sang syudad. Mando ini sa nga DILG Part 2 sa November 16 na pagasugdan ang operasyon. Pero daw ginaplanuhan nga ulo atrason lang anay para mapreparahan sa Mayo. Why na ulo atras-atrasa? Hindi naman siling preparahan di sa Mayo kay Part 2 na ni. Nakaagi naman yung makakso nagligad nga mga binulan. Ang kinahanglan lamang din ginatawag naton sa masaming nga kamay na bakal bla sa implementasyon. Ang punteriya sang operasyon makaaksyon, amo ang pagpangkakas, pagtaltal sang ginatawag nga mga obstruction, nagasablag, illegal structures, tiyanggi ko na naman nga say isang struktura nga nagalapaw sa dalan, mga nagaparking nga salakyan pati na ang bike lane. Naging gastuhan gani sang gobyerno pero daw ay masapuslan kay ang bike nga imbis bisiklitang maagi hindi maagyan sang bike kay may nagaparking nga salakyan. Di na obstruction na, klarong-klaro na nga obstruction dapat pang kakason na slaiban gani, ginimuan na balay-balay mo, ginimuan na kalanaan, ginimuan na tiyanggi, ginimuan kalanaan, kagkapihan. Amo din silang dapat hawanan. Wala diri sang pilian ha. Basta nagalapaw sa dalan nga ginapanagihan sang gobyerno taltalon. Kag wala sa dapat maskin ode. Sinuayhan nga mga kapitan sa barangay way nag-attend ban sa meeting subong man. Way na diya siling nga kung nakalyado ka sang mayor, vice mayor. Hindi ka, kung hindi ka kalyado, hindi ka magtambong. Road clearing operation ya, iha, toto. Para niya sa mga pamuluyo, iya sang gobyerno ni nga mando. Man mayara kapitan nagligad yung mga una to balang road clearing operation. Why siya nagtambong sa meeting gipatawag sang syudad. Di kundi sang pamangkuton sa angot sa implementasyon nga siya. Kay ang iya lang yang gustong tumanon ya. Alas 5:20, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Bacolod Permits and Licensing Office naka-inspeksyon na sa masobra 200 ka mga establishmento sa Bacolod sa pagpatuman sang health protocol. Sa balita naman nasyonal, Christmas caroling digital na rin. Sa mga mahilig magkaroling kada Pasko kag bag-ong tuig, pwede ka magkaroling apang lain nga pamaagi. Ginatawag nga mga Christmas carolers. Ang siling ni Interior Secretary Eduardo Anyo, dapat mag-digital naman sa mga tuwig
Bangod kun magtipon-tipon kag magmas singing ay delikado gihapon sa COVID-19 transmission. Ang paglaro na rin ni Anyo, tiway pa naman ginadalian ang karuling. Way pa sang resolusyon. Pero amo ini ang ginarekomendar sang kalabanan, labi na sang mga alkalde o na dito lang sa NCR. Kung mag-una ganing mga alkalde sa National Capital Region, ang mga alkalde deres dalom kasunod naman lang. Halos tanan nga hilikoton nga nagatugas ang pagtipon sa madamong nga tawo online, Zoom o kon digital na. Pati gani kasal kag bunyag digital naman. Ang pamangkot sang iban diri. Ano yan, kon base sa ulihi, pati ang pagpangaluyag ipaagi naman sa digital. Alas 5:22. Dari kita balita angot sa buhay media, buhay journalista. Ang risgo sa isa ka managwaragwag sa radyo, wala lamang ginasulong kundi ginasulay pa. Ang balita, isa na naman ka radio announcer, tiniro patay. Virgilio Maganes, 62 anyos ang edad, commentator sa radio station DWPR sa Northern Province ng Pangasinan. 6 ka beses naging lothang sang motorcycle riding gunman. Andom gid kadulaon sa kalibutan sang mga tagpatay ining si Maganes. Bangod sa nga tuig 2016 makakso sang 2016, tiniro man siya sulod sa isa nga balay. Pero hinimo yan nakaluwas ni siya. Kay nagpakuno-kuno siya nga patay na siya. Tinagbiya malungtong tagluthang sa iya. Nakaluwas ni siya 2016. Siguro mo manigyapon ang nagpunteriya siya ni. Sa lawat ang National Union of Journalists of the Philippines, NUJP, nagkondenar sa saring panibag-o naman nga krimen nga pagpatay sa media. Ika-18 na rin nga media ginpatay sang magpungko bilang presidente si Presidente Duterte sa nga tuig 2016. Diri lang ko kutob. Diyan ako maghala ka komentar. Kay damo na sa mga pariho sa rin nga mga insidente, pariho sa rin nga balita. Halos hindi na gani maisipan ang mga kaangay sa nga insidente o kon krimen. Basta ang ayo lang naton sa ato sa nga gobyerno, labi na sa mga otoridad. Ang investigasyon dapat mapag-on para mahatagan man ang hustisya. Matagaan sa hustisya ang kamatayon sa ning biktima. Mangkon sang pamilya sang biktima ang hustisya. Labi na ang mga yara sa broadcast nga industriya. Kag sa masami nagakaigo bala sang komentaryo, nagakasentruhan sang komentaryo sa radyo, labi na ang mga yara sa posisyon sa gobyerno bla. Hindi lang magpangutos mo ginagabasta yara mo sa gobyerno. Huwag ka mo sang rason nga mangutos ang armas sa mga komentarista sa radyo, ultimo na yung mikropono. Ano bing ibato sang mikropono sa balaman? Wagid. Ang armas, mikropono, ballpen, kag notebook. Para magkakuha sang balita, aman ang ginahambal sang kinala ko nga basta para ka sa patag sang pagkomentaryo sa radyo, dapat manginhanda ka na. Ang panumdumon mo nga ang isa ni mo ka TL Aris Luta de, ang isa dito na sa sementeryo. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:26, gamat-amat na dulom ang kahaponanon. Ibalaunta na nung observation report sa ato sa ringa patrol with Action Gian Diaz. Action Gian, mayong hapon sa report, please kami. Nagapilin aksyon man nga medyo madamo-damo pa sang nagapinila diri man mismo sa may plaza publika mo ni ang mga beneficiaryo nga natala na magbaton kon panis sang ayuda nga ginapanagtag sa karon sa Department of Social Services and Development o DSSD diri man mismo sa may syudad sang Bacolod. Kung isip-isipon diri mga ginatos panidiguro ang naga-standby
kay gintapila naman nila sining nga mga tinion para maobserbar abing tawag nga social and physical distancing kay kainasang ugto duwa ginadriya sa organisado abing nga pagplastar. Sining nga pon dumiyana sila panglawag nga ngalan, may mga numero sila ginapanghatag kay ginpapalinya na ang kada mga beneficiaryo Action Mar, no? Ang problema kay nagadugay kay sila diri kay ang iban ang mga ID plan nila, wala sila nakadala sang ID, nagkadto diri sila. Kay nagari may man diri nga nagkadto di nga wala nakabalo kuno na himuon ni Action Mar. Kay wala sila kabalo nga maraton sila gali isang ayuda. Nagkadto lagi sila ya sa may plaza kay mahimo nakabati sila isang nga may ginatawag nga tagtaganay Action Marlon, no? Siniman nga maturion diri sa atong kinakamtangan, may pila na kita diri ka mga ka-action ato nga nakita nga nakabato na sang ayuda. Galing kiti may mga common diri nga mga problem kung concern kay hindi kini Action Mar palareho ang ilang mga bato no kumabato na abing ayuda, no? Anyway, karon nga po, makita rin naton ang pagsinambali sa Japon sa masalakyan. Antes man naton nga kuhaan diri sa pila ka mga statement ng aton nga mga ka-action nga naka-on standby diri sini nga po sa may area gid mismo, no? Ang modify nga jeepney sa Japon balay nga nagadambihong mga ka-action light to moderate ang traffic situation diri sa aton ginakamtangan sa mismo man sang Dalan San Juan. Diri man sa area naman niya sang Dalan Rizal palusot diri mismo sa may Palangka Avenue kung sa SM City Bacolod. Sini nga po nakabit rin nga light to moderate ang traffic situation mga ka-action. Mamangkot na diri. No, bago ka nakabaton ay nakabaton ka na ayuda mo? O, sir. Pilay mo na baton? 1.5. 1.5. Ano bramo mo? Taxi driver. Taxi driver. Iban mo nga upod diya pilay na baton? Pareho lang. Why mo kabalo ako, sir? Wala mo kabalo. Pero last time, amo ni sa NGC ka mo? Sa NGC mo nag-apply. Okay. Anong instruction sa inyo ng pag-abot kay ina? Sa dire. Listam ng alan. Malista nga lan. Ano pag-abot na di malistanay? Oo. Wala na nga daan nakalista na yun. Wala. Bali, may gintiksan na kami nga muna yung makadkod. Oo. Wala reference number, wala control number naman natin. Wala Bali, may payroll number. serial number. Pero wala naka-specific kung ano oras. Mera, 9 to 5. 5. Amo na ko na within alas 9 sa mga 5. Ano oras ka din ang pila? Mga 10. Alas 10 ng aga. So bago ka na nakakuha. Bago lang, oo. Lawig ba? May 1.5 ka. Oo. So din ka sa taxi house? Labert taxi. Damo ka muna kakasi niya? Ang iban wala ka? Wala ba? Oo, bali, maway pa matiksan ang iban. Wala ko ikaw na textan. Oo, kung naka-apply Pero naman. kapanyaga ka na? Oo, nakapanyaga na. Balik kayo na pag-abot yung gina mo palang paglista. Palista palang. Oo, palista, para sa pila. Nakapila. Oo, ang lista yung agina para sa pila. Pag-abot kayo na yan, mo ginawag at di pa pila ka mo. Pag ano lang, yung palista ng alan lang. So, ibang tay, may ara ko nung 2,000, imo 1.5. Kabalo ka nga 1.5 ang manabaton? Oo, may ara man. Oo. Ano ko nung 1.5 lang kaya? May category? Balsa, ibalot. Basta yung gina-evaluate. Kilo sir. Gina-evaluate ka mo? May interview gali. Oo, interview. So, muna 1.5 yung manabaton. Oo. Last time nakabaton ka, wala? Sa ano? Sa stop eh. Okay, may stop ka. Subong niya pa rin sa inyo mga driver. Oo, driver. Okay, thank you, Gimanong. Hapon, isa dre ka nakabaton sa 1.5. Yung merit with the Action Mar. Mga drivers, selection dyan sang POJs kag taxis? Taxi, merit with the mga manikorista. Sa lakot, oh. Sa lakot, ministry yung mga manikorista nga tatlo sa ila nakabaton ng 5. Pero yung iba nila nga upod nga manikorista nakabaton 2,000. Hindi pareho, tido ginareklamo bilang nila kung nga hindi pareho ang ilang mga nabatunan ng Action Mar. Kaya isa man lang sila kaulabrahan. Pero ang ila din kinakuno-kuno, ginawmaom, may mo, kuno ba base, depende sa pag-conduct ng interview or evaluation nga nagamuna nabatunan nila. Pero hindi sila magbaton kapon ni kaya nila ibang tiya 2,000 na nabatunan namon di 1.5 lang. Ginapamangkot na nila kung mga personnel diri nga na-assign sa DSSD sa sulod. Dito wala maging sila sang maisabat pag ila yon kay ang ila diri nga pamangkot ginpamtang lamang dira sila para amonabi no magpanagtag sang ayuda action Marlon. Ga checkpoint ka diri basi may ari di karon nga makagwa pagibala kag nakabato na bisang ayuda. Kadamo-damo pagkakilakson dyan sa gawlat sa sagwa daw sa Plaza Publica na ayon nga area ho? Yes, ginapost pa ni itong damo pa ni pila ni ka linya be. Kada line, doon tig pulo. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ka line pa sa plaza.
plus may kalinya, diri nga 3 ka batch, diri sa tubang sa base center mismo, kaya wala labot. Do dira ila control area ang sa may plaza, Oh. diri sa may tubang sa base center, ang mga diri nga kalinya na para makapat-amat pa sulod, going diri sa may liga ng mga barangay hall, o kung naman yung maskara hall action mo, diri mismo sa kilid sang Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office o kundi DRMO. Tao ba din, babae, lalaki, iban, kaina, panagkikuro, iban, ganyan, nagkakulkaong-kaon na lang sa mga sitserya. Okay, para makasulod na sila, magugulugan pa na lang ilang gutom. Pag dugay-dugay, abi makagwa sila, o makakuha na sila. No, may mga cases na rin ang ilang mismo nga ID, ginakuha na lang una, and then gina-process na lang sa sulod. Kay dulom na, although 5 pa lang, pero dulom na ang aton nga palibot action no. Ya pangita ko diri sang nakabato na. Kung why ka ID action dyan nga hindi ka taga Bacolod, hindi gigaguro kakuha da. Hindi gid, Oo, no. isa na sang dapat gidi baluon nila kay basi kung may pangayaw lang makalusot daw. Gani may ko dikina nga early pag ito ya 7 AM pag ito action ma. Oo. Iya nga tigulang sa iya gani nga shot barasa na blaguro kay na kanabtan sila kaulan. Oy. Bago lang kita nakakuha mga around 5 to 20 nga mo to sila natagtagan sila sang ayuda. Tigwanta nila ang pagpabilin diri. Pero iba ni guro malabot lang ni 7 PM probably. Hindi pa ni guro matagtagan ina kung mag-overtime diri sila. Pero hopefully nga mag-overtime sila. So kadamo pasang wala makabaton action amar no. Why da senior citizen nga lane? Wala express lane, wala isa lang ito linya ya. Oh. Wala express lane, wala abing special lane para sa mga may ulo edad-edad na, sa mga person with disability, wala maniguro na mga PWD nga magabaton. Commonly kalabanan gid mga drivers, manikorista, nagobra sa salon, do amo kita diri sila. Makita naton nga naka standby no. May RD action mo, ari pa siya gali, ang ginatumod ko balang may ulo edad-edad na. Why pa sa gyapon ka, kwa taga barangay tangob ni siya. Ari pa sa katindog gyapon, subang sang hall. So may ginapangayo siyang requirements, no? May ID man sa? Ha? May ID man sa? May ID man siya, sa kan isa no? Why mas upod la, wala may mag-assist sa iya. Pero ginasubong, ginatatak man siya ka personnel ng TSSD para mangayuan siya sa mga kinahanglanon ni action pylon check siya naton Amo pa na sa gina na interview ang action evidence ng udto? ambot lang Taga-tangob to mo, na monitor ko to, taga-tangob to sa. taga-tangob to sa Oo. right hapon check to din sabi kung ano din may bitbit sa nga tubig para may inom sa no kung makita natin diri sa may ato mismo nga ginakamtangan action na Marlon amang ko to bibi manang ano na sa nga document ang ginano nila pamaksura jogal ano sa certificate of eligibility bali ara na natin nga daan bali isang pag first gid namon pa register amo na siya nagpa-pilapan sa amon. Okay. So, meaning, kwaon na lang kaya. Oo. Kaya naka mo pila kwaon na lang. Yes. Pilahin mo yun lang. 2,000. 2,000. Ano na gram ka lang? Singer. Kakaganta ka sa mga musicians ko. Makapod nung nakakwaman. Ang iban, nakakuha, pero medyo... Subo? Nagpaa? Nako, no? Ang boot, may ko idea. Kay... Mga pilabi nga range na ilan ako? 4-5. Amo na yung ginambal sa ako. Saan sila nakaraton? First. Saan ano? Pag first gid nga... after to NGC, bala? Oo. Pag, sa DSSD, maging patawag sila, gintagaan sila yung process. Huwag nga, kay parehas naman kami. Diyan di bala? So, meaning imo ito, kay kwaon mo lang. Oo, naka-indicate. Naka-indicate? 2,000. Tapos, umupod mo, pareho ka mong ginobrahan? Oo. 4-5 Oo. na. Eh, bata, siya sang friend ko. Magpati-pareho lang kami. So, ano ko ng reason na? Siguro, siyempre, first batch to, medyo may... Okay. May okay na. Kasi dito ka, kaya pare-pareho. Oo, pero sige na lang, matunan ka na lang, sa wala na gid. Okay na lang na. Ano oras ka pila gid? Ay, alas 9. Aga? Yes, the morning. Tapos nang magpaglinya, may mapaplasa. Bidgay may malinya din. Bidgay may mapaplasa naman.
Sige, mali na naman din ako, ano ma. Paano ka sa uli nakapila? Nang ginpang lista na gid kami, tanan-tanan, pasunod, tapos ginlawag, 10 by 10. Para nang hindi pala magdinagusto. Ayawan, Ayawan, gid siya. Pero okay lang. Sulit man. May nubakal na tabugas. Sige, ma'am. Oo, thank you, Gid. Action na mga Cedric. Ano to certificate of ano to dyan? Eligibility. So, May mga requirements. oo. Ang mga requirements nga ginapangita da, hindi man sila nga palariyos, mayara nga damo, mayara nga ID lang, mo na sa? Pare-pareho lang. Kaya ang ilang certificate of eligibility, ari na di nga daan. Okay. Bali, para kwaon na lang ID nila action una, kaya pangitao na ito nga daan, susunod ilang requirements, kaya pabit-bit na di sila, bali may mag-distribute na sa gwa, Okay. para i-hand over na silang certificate, para once magsulod to sila, hindi na bilang pagkato, pangitaon pa nila ang document. So naka-ready nga daan sila kamot, hindi mo na doon pagpila naman nila pa sulod, no? Makota sa iba rin. Ma'am, ano, pilay mo ba ito doon? Pinila? 2,000? Pila? Ano na? 2,000? Ano bra mo yun, ma'am? Vendor. Vendor sa plan. Sa Dres? Sa balay lang. Sa balay lang. So, 2,000 vendor. Mami mo yung ma'am, pila ko na yung mo ba ito nun yung ma'am? Para di ma'am sabiyak ma'am. 2,000 vendor ka ma'am. Nang bakalikya kaya? Manikyo. Kaya 2K. Laylain. Galito o laylain ko Japon. Kaya may 2K during vendor. May 2K nga manikorista. 2K na suya kung may 1.5 nga manikorista. Action mo, no? Tay, imo tayo ng hapon. Ano, bra mo yung ganito, tay? Why? Why? Wiper sa tricycle. Wiper ka sa tricycle. Pila mo ba tunan ko, tay? Buta. Ano? 2,000. 2,000. Okay. Hindi mo wiper sa tricycle. 2,000. Ano yung mga, tay? Ano, bra mo, tay? Driver na sikad. Sikad. Pila mo ba tunan ko, no? Para do? Ito ko kabalo. 2,000. 2,000. So, Layla, in action, ma. May kanya-kanya man sila nga mga reaksyon, no? Kaya iban, hindi pare-pareho ang ilang nga nabaton. Oh, damo-damo ginason dyan, kaya pila ka daan, kabilog, ang tricycle, tricycle drivers, des pagulod eh. Ganit, yung mga ganyan ba nila, basi ko na balang una, balang bats nga natagtagaan. Nakutog sila na baton, kaya tag 4-5, tagpila, kaya ang labot, itubong yaw, 2K, 1 time, doon mo yung pinakabakod na ginang 2K mo. Kaya worth it pa na. Gitilaan nila sa alas 8, kagalas 9, sa nga, tub-tub siningapon, siningagap manugabi na, dulong na, pare padugyapon, potente may nabato, lang git sila action mga kantidad nga may mo nila makuha siniman, no? Sa pagpatagdari sa ayuda, sa nga DSSD, dari sigapon sa may Mascara Hall, sa may liga ng mga barangay, no? Sa may tapad sa DRMO action man. So, paano ng pinaka-sitwasyon diri sa itong kinakamtangan, sa gihapon mga ka-aksyon, timpano, padulom ng pribot, ganda, siga na, ang mga street light mga ka-aksyon. Halong sa totalan mga ka-aksyon nga nagabiyahe patub-tub siniman nga mga tinion. Ini nga dalagan sa traffic po sitwasyon sa palibot sa syudad, ang sa gihapon bugos man, ginadurong sa inyo, sa Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee mga ka-aksyon, isa naman ka produkto na nag-agi sa pagpanaraw sa taas sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa buto sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Okay, hingagawon tang ato sila first pass ang monitor kay parang maubos-ubos ta. Kenneth Valencia, Zet Alonan from Hong Kong, Stewart Talibuontan, mayong hapon, monitor here sa Ching Sizzlers. Okay. Ophelia Galero Arce, always watching from Isabela with Shelian Jovelin, Eleha, Aileen Jano and Diana. Heaven, Zen Cabarles, ako Maldita from Hong Kong, LM Muhar, si Biente Otso Himagbon, Leong Tamyaw sa family Maghibon, sa Barangay Mansablay, Isabela, kag family Orcuela sa Himabaylan. Elizabeth Malakagamala, Malaka family, Purok Santa Ana, Barangay 31. Bea Jonathan, si Kapuding Bea. Alex Fuentes, si Alex Monteza. Dua ka Alex kasundanay ba? Chris Vil Matrias, watching live
East Home 3. Barangay Estefania, Great Kulang Arsenio Tesoro Trias kag tatay ko Jerry Asiro kag Vision sang Morsia, God bless. Patamya ko lang sa Marlon Family Ramirez Tijado Orcajada, Barangay Granada. Lumugdang Familia Panie Pasyolan. Lumugdang sang Kalong-Kalong Airport, Familia Duran sang Kaduhaan Cadiz. Kag Doña Juliana Subdivision sa Familia Selo sa Barangay Nabulaw si Palay. Salamat gid. Martin Aliling, good afternoon. Arang kada sa maulanon nga hapon. Salamat. Si Cory Vidaha from Kuwait. Si Jerry Azero Jr. Good PM Jerry Azero. Jeneline Banduha. Gamonitor sa imo. Tamyaw lang ko. Nanay Kodra sa may siyudad sang Canlao, Negros Oriental. Manjo Arnejo mayong hapon. Olive Prado Gargaritano mayong hapon. Akson Marlon monitor lang kami. Jeneline Banduha may aras sa cellphone number. Halong lang sa tanan nga media. God bless you. Jeneline Banduha. Evelyn Pomoseno mayong hapon. Akson Marlon sa tanan-tanan na gamonitor. Yvonne Boyser, Didain Jonah, aksyon baw hilad man tamamati sa balita. Hidlaw man tamamati sa balita ba? Salamat. Jolie Militado Patrimonio, asko tani ko ng ayuda ginhatag pambarangay lang na sir. Bakulod nun man to ang mga benepisyaryo, no? Basta mayara ka lang sang ipresento sa kinapangita nila, try lang, no? Importante ID, pamatuod nga taga bakulod ka. Damo to sa lakot to, damo to sa nasubong. MJF Lily King, good afternoon. Rose Guevara, hello. Iban dugay-dugay naman. Pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros Sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, palasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. May TC Alkaline nga vitamin Bay, dari kita anay, dari kita anay, dari kita anay. Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaong. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, nakagabot na. Aron na, may isa na nga nagabutan. Naka-aksyon, isa naman katagdaog magabaton sa 500 pesos. Aber, tawagantang yasring numero. Ang cellphone ninyo dapat aragid sa inyo sri tupad. Pag-ring, sabta na yun naka-aksyon kay simple lamang ang pamangkot sa aksyon. Radio Bacolod sa siring sulit ang papremyo sa aksyon Radio Bacolod. Sap sa ARB, tag 500 pesos ni, no? Ang mabaton sang ato sa nga mga tagdaog tag 500 peso ang maagabutan, no? Sang ato sa nga tagdaog, namo ko aber. Isa liwat ba, duwa sige sirado goro cellphone niya sa di aber idayal taliwat, no? Idayal taliwat, no? Tawagan taliwat kay basi kon way isang signal plus ese nga ginahamtangan haw. Dial taliwatan, no? Kay kung katatlo ta i-dial nga hindi malabot, magabot taliwat isa, no? Sige. Ang unang pagtawag naton hindi malabot ang yesterday communication. Ginatawagan taliwat mga kaksyon ang
ato sa nga tagdaog sa sinigid nga mga tinion sa sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Kung may manawag anit dira sa inyo, nga ang pamangkot na ka-aksyon, last aksyon, Dilbara. Last nga dial, kay tatlong ka dial eh. No? Okay, magabot taliwat isa. Are, aber, sige. Are, magabot kita isa. Ara na? Okay, may ara na. Isa, okay. Ara na, may isa nga nagabutan bago mag-aksyon. Aber, standby sa mga nagpartisipar sa ato sa dingasap sa ARB. Kasi mag-ring da inyo sa dinga cellphone sabta sa gilayon. No? Pabangkot kung anong istasyon sa radyo ginapapatian nyo, Aksyon Radio Bacolod. No? Mas payo kung DYEZ. Aksyon isa. Garing na. Ato sa dinga tagdaog. Ang 500 peso nagahulat para siya. Hello? Hello? Hello, good afternoon. Good afternoon po. Mayong hapon. Oo, si Mary Chris. Po. Mary Chris. Ano nga radyo inday Mary Chris kaning imo sa nga ginapamatian sa masimi adlaw-adlaw gid? Na Aksyon Radio. Daw kaluya sa imo sa una nga sabat pero pagkabati mo sa Aksyon Radio nagpagsika ha. Pilang edad ni Mary Chris? Ha? Pilang edad ni Mary Chris? 32. Anong family name? Cavales. Cavales Mary Chris Cavales 32 ka na? 31 man butang mo? Basi nag-birthday ka na nagligad? Nag-32 ka na? October. Okay, sa October. Taga Purok? Address ni mo, taga Purok? Purok? Hindi nasa kami sir mo home site. Oo. Tapos nag-stylo kami Sa? Vista Alegre. Okay. Pero subong ka stay ko, ari ko sa City Heights. Tatlo ka lugar ang imo siluhan ba? Gani. Ano nga radyo imo sa ginapamatian? Perme. Aksyon Radio. Sinong kilala mo sa Aksyon Radio? Sinong panawag si mo gani? Wala lang. Nang bali sa Facebook wala. Updated lang. Pero may transistor radio kasi nyo sa nga balay. Aksyon Radio, ganun tune-in mo ha? Sa Facebook na tanaw lang sir. Oo, pero may radyo ka sa balay mamapuli ka bala, away ka, di bakal ka radyo para mapakapamati ka sa Aksyon Radio Bacolod DYEZ. Mary Chris Cavales, 32 years old, taga Vista Alegre na Subong. Congratulations, hulaton mo lang da kay matawag dira baka ang ka-Aksyon Radio Bacolod kung paano mamakuha ang imo sa nga 500 peso. Di rin kinang lang magkanto ka niya, hulat ka lang sa salinga number ni mo kay matext lang kung ano nga adlaw, kag kung i-text mong code number bla sa pira padala. Okay na, Inday Mary Chris. Okay. Thank you. Salamat. Thank you, congratulations. Congratulations sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio, salamat sa pagsali. Aksyon Radio. Stay healthy, live better pagi sa life extension of vitamin. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito,
Isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIBA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets. Lasais uno. Ang oras ginadulong sa inyo ang sketch
Pangontra sa mga toxins sa isa lamang DTX sa farming line with action na Brian Morden las 7 to alas 9 sang gabi. Sa mga hebla sa mga diabetic aton masamigid gana rekomendar. Panyaw Iban nga mga mensahe ginpadalan ninyo, pulo pasensya lang, way tamalabutangan. Oh? Ay lapaw-lapaw na ganyan ato sa dinga oras. Magabalik na ang inyo sa dinga panatunturan buwas nga adlaw. Action reports after obedition. Karon sa gabi bati ay kita Action Night Patrol. Las 9:30 tubdo alas 11. Nagasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Kag-Action ang Defensor. Ako naman, Action na Marlon Henobaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action